Level up patrol na! Level up patrol na! Level up patrol na! Lokal nga panguluhan sang syudad sang Iloilo amat-amat nga gapatuman ang road clearing. Temporaryo nga ginuntat ang operasyon batok sa mga obstruction sa dalan sang nagsugod ang pandemya dala sang COVID-19 sini nga tuig. Kag sang damlag lang, amat-amat naman nga nagginutok ang mga mayor nga dalanon bangod sa mga pinagusto nga pagpark sa mga salakyan kag iban pa nga mga illegal structure. Iniman ang sitwasyon sa mga barangay. Gani matapos ang anunsyo ni Department of Interior Local Government Secretary Eduardo Año nga kinahanglan ibalik na ang road clearing operation. Aminado nga alkalde, kinahanglan na gidman amat-amaton ang clearing. May mga areas kita nga ginhold ang clearing, no? Because of the pandemic. I think may mga time siguro kinahanglan na naton amat-amaton. Especially nga may nakitaan ko nga iban nga barangay nga because of the pandemic. Doon nagdamo pa gid ang ilang mga obstructions, no? While we understand what our residents of Iloilo are going through, we also have to understand that there are certain laws that we have to follow. Pila sa mga lugar nga nakitaan sang paggutok among yara sa Molo kag Lapuz. Sa Lapuz, hindi lamang obstruction sang dalan ang nakitaan sang alkalde. Napuno man sang illegal structure ang Budburan Creek rason sang masami nga pagbaha sa lugar. May ara sa Molo ang Ikag Road, no? I-widen na because ang problem dira amo ang aton nga ano gani ni nga mga fire trucks dira sang Ikag kung magwa sila sa gabal gid ang mga obstructions dira kag ang delikado kay ara gid sila sa dalan, no? At the moment siguro do amo gid lang na ang akon mapinsaran pero may ara pa gid diri sa Lapuz. Obstructions naman niya sa aton Budburan Creek, no? Kag amo na ang isa ka rason nga nagabaha dira sa Lapuz. First of all, I will have to meet the Icopao. May schedule man kami kay may ara kita nga mga projects dira nga gina patuman ang mga buildings bala nga uswag condominiums nato. Matandaan nga hindi lamang mga local chief executive ang ginamonitor sang DILG angot sa pagpatuman sang road clearing, pati mga opisyal sa barangay ang may responsibilidad man. Jennifer Garcia Hernandez para sa Level Up Patrol. Pagdumili sang single-use plastic sa Iloilo City Hall kag mga pampubliko nga lugar sa Iloilo City, istrikto nga ipatuman. Sa kada magpatigayon sang diklaging sa mga drainage sa syudad, mga basura ang masami nga makitaan. Kagkadamaan sa mga basura, mga plastic. Iniman ang isa sa mga nakitaan nga rason sa pagbara kag pagtaas sang level sang tubig kung mag-ulan. Gani sang damlag lang nagpagwa sang mando ang alkalde, tuhoy sa istrikto nga pagpatuman sa pagdumili sa paggamit sang single-use plastic sa Iloilo City Hall, hagiban pa nga mga pampubliko nga lugar. Importante ini because if we continue to use single-use plastics, ang reklamo sa aton sa mga katapo sang DPWH kag city engineer nga ang mga drainage kalamanan nagclog sa sagbot kag sa basura, no? And kalamanan plastic yun kay ti ko na mga iban nga mga basura like papel daw hindi gid man tanto ang epekto but kung plastic grabe gid ang epekto. Matandaan tuig 2017 sang ginpatuman sa syudad sang Iloilo ang ordinansa nga nagdumili sa paggamit sang non-biodegradable plastic bag. Ang mga nagalapas ang may nagakaigo nga multa halin 500 pesos tubtob 1,000 pesos. Kag pagkumpiska sang plastic bag o kung pag-revoke sang business permit para sa mga establishmento. Imbis nga maggamit sang plastic bag, ginarekomenda ang paggamit sa mga reusable bags. Ang aton mga tawo kag ang tawo sang DPWH will do manual cleaning of the drainage kay ang nakita naton sang gina-pump out naton ang tubig
ang gwa sang uli sagbot na. Sa tion masugura ng paglimpyo sa mga drainage kag wala sang may makitaan nga mga basura kasubong sang plastic, diri man mahibaluan kung bala magasaka pa ang level sang tubig kung mag-ulan kag mapangitaan sang iban nga solusyon. Dane Raffles para sa Level Up Patrol.